Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa laban, Alaksan FR. Gikan sa News Center sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Yari ang mga nagapangunang balita sa syudad sa Bacolod kag probensya sa Negros Occidental. Mga balita lokal, nasyonal, sa Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, Aksyon Balitang Bayan. Numero 1, two-time kapisanan ng mga broadcasters, Golden Dev nominee for Best Provincial Newscast. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Kagkaroon ang inyo News Team. Sa mga headlines, tanyag nga libre sa sa surad sang Bacolod nag-umpisa na subong adlaw. Rural Health Unit sa Banwasang Mursya temporaryo ginpasiradaan para sa disinfection. Sa mga balita nasyonal, kapin 2,500 ka mga job vacancies sa gobyerno gintanyag sang CSC. 89 ka punong barangay sa Pilipinas sa ginpapanaugan sang suspensyon, hindi makabaton sang sweldo kay iban pang benepisyo sa sulod sang 6 ka bulan. Aksyon Balitang Bayan. Numero 1. Mayong aga Pilipinas, welcome sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Karon nga adlaw Lunes, Setyembre 14, 2020. Kami ang inyo mga tagbalita. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon John Diaz ang detalye sa nagapanguna mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Alright, good morning Aksyon Dorel. Good morning sa tanan nga mga ka-aksyon nga nagapamati na karon nga aga. Yes, Aksyon John. Good morning, Ged, and happy Monday! Happy Monday! Yes, of course. Yes. Dapat happy gid pero may atong nga day. Yes. Ano man nga adlaw, Aksyon John? Dapat happy gid kita. Smile! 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 Diba? Amo na dapat. Amo na siya dapat. So, good morning sa aton mga ka-aksyon nga nag-aupod sa aton subong nga aga. Kay Suzette Plomeda, good morning. Good morning. Kaya Klein Cabaron, good morning sa tanan from Hong Kong. Kaya Sir Ricky Malala, mayong agaman. Kay Dennis Richard Tiboroma, good morning Papang John. Papang John. Aral naman sa papang yun. Kala, no ka very old. Gusto yun, mas kipa naman, di ba? Si gusto again. Good morning, Mommy Doris. Guwapa-guwapa. Kaya po, 100 lang ni subong 200 na. Kasi, syempre, boss, 300 given. Ga-increase. Yes, ga-increase. Kaya, no? Kay Rajan Tan Villalon, kay sa Energy Fans Club, kuno bago na kamo. Good morning. Kag sa mga taga-Kahiglupad sa San Enrique, Bongga. salamat. Good morning kay Michael Joseph Hilado. Happy Monday morning mga ka-aksyon. Aksyon Papang, bupapang masawa. Aksyon Papang John, kag ever pretty Dorel. Mabaw! Gamonito lang diri sa dumanaan pandisal kamuda. Halong gid sa aton tanan and God bless. From Sir Melchor Baroca Rumbines. Morning Sir John kag Ma'am Dorel, lihog lang greet. Belated happy birthday sa upod ko sa council. Kag kay Kagawad Susan Guanzon, thanks. Kagawad, di siguro Kagawad na siya, Action John, sa Hinubaan. Okay. Si Kagawad Melchor Baroca Rumbines. Nagpadala na siya sang isda sa nagligan. Wow, sa Kagawad, Amunduan good Action morning. Boy. Pero wala ko gingani Action Boy. Charot lang. Sarang tanan. Charot. Action boy! Base pa Yes. lang. Kagawad, basi makalagaw kami sa inubaan. True. Sir Alex Fuentes, mayong aga sa inyo, Aksyon John, kag Aksyon Dorel. Happy Monday sa inyo. Be safe. No? And Ma'am Jocelyn Arcevita Ulak, good morning, Aksyon Radio. Yes. Kaya, ano na pagbasa man? Plangkada, Celeste Jennifer, good morning.
Ferlan Alpuerto, good morning man. Kay Ondalok nan Ferres Mundo Ondalok. Good morning. Ask ko kung may biyahe subong, ma'am sir. Libre sakay lang Libre dyan. sakay Sa lang. Bacolod. Oo. Kung Bacolod, wala biyahe isang public, pero may libre sakay. Libre sakay. Nagintanyag ang government. Kag sa mga stop, wala kundi sila ma-stop ara sa atong Facebook. Stop. Stop. Ano ba ako sa stop. Yes. Sa ato niya Facebook, di ba, post na. Oo, Kay kabudlay, kung isa-isa, kung sa mundo ka, medyo damo to siya. Kay Jonah Gion, good morning. Kay Nene Inventor Aroza, good morning man. Titing Angeles, good morning. Kay Bia Jonathan, good morning Aksyon John, kay Aksyon Dorel. Greet niya lang ko no si Tantan, salamat gid. Kay Ma'am Vanessa Mayo, happy blessed Sunday from Minnesota, guys. Good morning Aksyon. Ano yung 501 John? 501 John. Nga how? 501? 501. 501 John? Nga mamaw. Nan, sabto niya na karon. And this Okay. beautiful Dorel, pretty in black. Thank you. Watching live while on duty. Yes. Happy Monday, Bacolod, and God bless you all. Thank you. Sige, standby naman. kita mga ka-aksyon. Yes. Hi. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:09. Kagkaroon sa detalye na sang nagapauna ng mga balita lokal. Mag-aumpisa na subong nga adlaw Lunes ang libre sakay nga programa sa lokal nga panguluhan sa syudad sa Bacolod. Sa post ng official Facebook page ng Bacolod City Public Information Office, ginpahayag ni Bacolod City Mayor Evelio Leonardia nga ginkasugtan sa conference sa mga city officials kag Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB nga ginapamunuan na Regional Director Richie Osmeña nga tugutan na paggamit sa public jeepneys para mag-cater sa healthcare workers kag essential workers paagi sa pre-arranged basis. Nga wala naman nagalapas ang protocol sa idalom sa Modified Enhanced Community Quarantine. Lakip sa nagtambong sa conference anday Councilor Cindy Rojas kag Dindo Ramos, City Administrator M. Ang, City Legal Officer Attorney Joselito Bayatan kag Attorney Edward Consing. Kahapon sang hapon si Rojas kag Ramos ang nagpatigayon sa pagsapo sa transport group leaders agut talakayon ang parameters nga ginaduso sa transport system. 42 ka masalakyan ay ipahamtang sa 7 ka ruta sa siyudad sa Bacolod agod mag-akomodar sa mga healthcare, medical kag essential services workers. Sa Facebook post ng Bacolod City PIO, ang mga jeep mag-umpisa sa biyahe halin las 4:30 sa kagahon, tubtub las 10:30 sa gabi nga may 2 ka oras nga interval. Samtang ang bitaw mag-assign sa isa ka personnel sa kada ruta para mag-assist sa mga pasahero. Ang central drop-off ginpahamtang sa Bacolod City Public Plaza. Samtang temporaryo nga ginpasiradan ang Rural Health Unit na kon RHU sang Banwa Sumursa para sa disinfection until further notice. Sa pahibalo ni Mayor Jerry Rojas sa official Facebook page, ginpayag sini nga may duha ka mga empleyado sang among talatapan ang na-identify bilang close contacts sang confirmed COVID-19 cases. Sunod sa alkalde, ang mga serbisyo pareho na lamang sang maternity nga ang temporaryo nga gintugyan sa mga barangay health stations. As of September 10, 2020, ang Murcia ang may 81 ka mga COVID-19 confirmed cases. Sa dugang balita lokal, nagahamyangon kag wala na sang kabuhi ang isa ka babayi sa sulod sang ila puloy-an sa Purok 4, Barangay Asya, Banwa sang Ginumbaan sa tong Sabado sang hapon. Ang biktima ginkilala kay Marilo de la Peña,
45 anyos, kag ang ginatudlo nga suspect ang ginkilala naman kay Renny March Cariaga, 45 anyos, tanan nagapuyo sa amuman nga lugar. Sa investigasyon sang ginubaan PNP sa panuaron sang bana sang napatay, temporaryo pa iya nakitaan ang sospetsado nga nagainom sang kung temprano pa sa iya nakitaan ang sospetsado nga nagainom sa makahulubog nga ilimnon upod ang iya katupad. Nagpadulong si Cariaga sa ila puloy-an kag nagpanugid nga may kontra ini nga ila man lang tupad balay sa diin ining bana nagtambag pa sa sospetsado nga hindi pagsapakon. Paghapon sa mga adlaw naglakat ang bana agud maglantaw sang iya nga tuba sa lubi apang pagpauli sini amo na lang kakibot sang maabtan nga dugoon ang asawa kag patay na. May madamo sang buno kag labo ang lawas sang biktima. Gilayo naman nga nadakpan ang suspect kag preso na sa ginubaan na PNP. Samtang ginabulong sa ospital ang isa ka lalaki matapos ginbuno sang kaupod siniinom sa Brosi Street, Barangay 2, siyudad sang San Carlos sa Sabado sang gabi. Ang biktima ginkilala kay Eduardo Rico, 52 anyos, samtang ang sospetsado ginkilala naman kay Hular Bahaw, ligalang edad, nagapuyo naman sa siyudad sang Gilungan, probinsya sang Negros Occidental o kon Oriental. Sa pagpangusisa sang San Carlos City PNP, ang duwa upod nga nagainom sang makahulubog nga ilimnon apang may nagluntad nga lalisay sa ila kag naglabot sa punto nga gilayon ginbuno ni Bahaw si Rico igo sa iya nga dughan. Gilayon naman nga gindala sa San Carlos City Hospital ang biktima samtang nagpalagyo naman ang sospetsado. Padayon pang investigasyon sa mga otoridad sa motibo sang krimen. Arestado ang 3 ka mga persona matapos naaktuhan nga nagapatigayon sa illegal nga pabulang launa 30 sang hapon Domingo sa Purok Kalawit, Barangay Kansilayan, Banwa sang Murcia. Ang mga suspect ang Sanday Noel Hinolan, 50 anyos, Jerry de la Cruz, 33 anyos, kag manghod sini nga si Archie ang 26 anyos. Suno kaya CIDG Bacolod City Field Unit Head Police Captain Raydan Corrales nakalabot sa ila igtlapangod ang illegal nga aktibidad sa lugar matapos nagreklamo sa ila tilatapan ang pila ka pumuluyo. Rason nga naaktuhan sa ilahanan nga nagahampang pa sa illegal nga bulang si Hinolan nga nagaserbe naman bilang promoter. Na-recover sa otoridad ang mga manok nga inugbulang, kwarta, ginapatihan pusta kag iban pa nga illegal cockfighting paraphernalia. Preso karon sa CIDG Custodial Facility ang mga suspect. Ginahanda na sang Criminal Investigation and Detection Group Bacolod City Field Unit ang bago nga kaso batok kay Ernesto Temblor, 53 anyos, sang Barangay Basak, Banwa sang Kawayan matapos nakuhaan sang armas lotang sadtong Sabado, adlaw sang Sabado. Sunod kay Police Chief Master Sergeant Ramiro Gocotano, samtang ginserbihan sang mandamiento de arresto si Temblor, naaktuhan pa ang suspect ka nagahupot sang 45 kalibre pistol nga armas lotang na may duwa ka mga magazines kag mga bala. Natala na kay pasaka subong adlaw Lunes ang bagong nga kaso nga pagupot sang illegal nga armas kay Temblor sa Provincial Prosecutor's Office. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa ato naman mga ka
Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:17. Sa aton mga balita pong sudnon kapin 2,500 ka mga job vacancies sa gobyerno gintanyag sang Civil Service Commission. Samtang 89 kapunong barangay sa Pilipinas nga ginpapanaugan sang suspensyon, hindi makabaton sang sweldo kagiban pa nga benepisyo sa sulod sang 6 ka bulan. Ang detalye sa nagapanguna nga mga balita pong sudnon sa pagbalik sa Aksyon Balitang Bayan numero 1. Life And nagbabalik mga ka-aksyon. Good morning sa liwat. Yes, good morning mga ka-aksyon. Arigato. Arigato. Dapat Ohay, na si gozaimasu. mga arigato gozaimasu. Ako wag na ko dapat, oh. Arigato gozaimasu. Sige na. Hindi sa ulado. Hindi ka lang sa ulado, Liam. Kabalala ko nga, 501. Gani. Kaysa bayo ko, paglantaw ko. Yes. 501 ka gali. 501 gali. Good morning, Ma'am Mary Jane Mendoza, Jovert Miravalles, Jomar Herrera. Good morning kay Harold Fernandez Heriani, kay Michael Camalon. Good morning, ka-aksyon. Shout lang ko na wala out. Shout lang, shout. Shout lang ko na kay Michael Shell sa Tangob. Yes, sa Shell Tangob na Aksyon dyan. Di ba mati na sila? okay. Dra ka mapag-gas. Endorsement! Para duwag-duwagan nila. Para duwag-duwagan nila. Okay. Sige. Diba? Para ba sinusobra? Yes. Michael Camalon, good morning, ka-aksyon. Shout ko na kay Michael Shell. Ondalok, non-fair, Rismundo Ondalok. Buka pilagi ni ka Ondalok kay Sir Man. Oo, ma'am, Bacolod, salamat. Okay, Mers Monsanto Buhay. Good morning sa tanan kay sa inyo Aksyon John, kay Aksyon Dorel. Palike greetings sa ako ni Nablos nga si Jasmine McCullough. Wow. Bongga. So birthday kahapon sa May Valderrama, Mandalagan. Bongga. Salamat in advance watching from Costa Rica. Wow. No, bongga. Costa Rica, si Ma'am Jonalyn Gregorio. Good morning, Aksyon Dorel. Sir John watching from La Caseriana. God bless you all. Stay safe. Kay Ondalok, ask ko gali ma'am kung anong kinahanglan magsulod sa Bacolod kay ari ko sa Murcia Subong. Kung may importante ang kinahanglan, pakita mo lang imo nga documents. Pero kung wala lang man nga mabaklong ka lang dibi, hindi gid pwede Action dyan. Yes. So ano imo kinahanglan di before ka magsulod. Kay It's My Turn, good morning. Pa-shout out man ng Bake Shop Sandumanan. Cory Vidaha, good morning mga suki. Ray John Pinosa Gonzalez, may aga. Kay Angel Grace Panhilason. Good morning, Action John and Action Dorel. Pakibati kay Irvin John Gides. Happy birthday. Kay Araneta Desiree. Ay, hala na dula. Ano to? Barido Desert. Hello, good morning sa bulag tanan. siya, Greet ko lang sa akong bakaisa gapamati man. Apple Barido Florentino, stay safe kita tanan. God bless us all. Kay Lira Pengeposkin Gushon. Sa ano ni ML? Skin na pangayo yun naman. Tawa si JM. Relate siya. Kay Lani, hambal ni Dennis, wala ko nakadipara. Ulihin na naman nakita nga 501, galing bayo ni Action John. Oo. Pero ang bakalya sina 499 lang. Karak man. Diba? Ikaw. Charot. Kaya Lani Mitokwa, good morning. Dahil sa may Isabela. All the way from Isabela, good morning. Yes. Hambal naman ni Des. Lotion, guro. Ay, wan siya guro gampang sang ML. Abi, Dennis, kung why ka ganin mo. Okay lang na, Dens. Sige lang. Kay Miss Seven Heaven, good morning. Kay Novi Valencia Subaldo, good morning, Action Doral and John. Energy, aga pa. Biskan late na ang tulog, aga pa ang bugtaw. Pag-greet happy birthday sa iya ko no baby Zian Matthews Subaldo. 2 years old today. At 2 years old na siya subong. Okay. Wish ko always good health siya. Ari kami ga-monitor sa Ani Enrique Caballo Subaldo Jr. Samta nagapangapi. Thanks, Gid. You're welcome. Good morning, man. Kay Noah Cambal. Good morning kay Kit Martin Di Paula. Nga nagapamati ko ng Cambal. Sa kuno naligan nga, tamiyahon mo kiko da. Wow! Trisha K. Rosy Jean Ricania. Wendy May Kabalatungan. Away Marie de la Peña, kay Anjana Tamika Biakis, kay Dana Diaz. Good morning man kay Mr. and Mrs. Kabalatungan dra sa may area ng La Carlota, and kay Mrs. De Paula dra sa DSB Pontevedra. Good morning sa inyo tanan. Kay Diana Perez, sili niya, good morning Action Radio, baw mayo gid na dakpa kabay nga makasulod-sulod ka mo.
sa mga purok-purok kay damo pa di. Ano ni man? Basta siguro dakpanay ni Guro. Basta o plan dakop ta ni Guro. Ay, do alang-alang. Pag ito action dyan, ibalik na. Yeah, kay doon ka bulubod live. So, monitor ang police station number 6. Aga-monitor Sila ni Sir Hendrandra. Good morning. Yes. Monitor lang ko dali mga idol. Wow! Di ba action dyan, to may bago nga hepe. Ano? Sino Sir Lauron. Police Lieutenant Lauron. Okay. Sir Dallas, good morning dira. Pero namin mo siya doon may pagka-Sir Bonilla man. Siya. Agale. Sige. Mahapit ko dabla karon. Abaw! Mapablat. Kaya, Alel Arthur, wala sound. Kaya endorse kami kagina. Amo na siya. Kaya, Rosalinda Espadero, good morning. Ano ka ba bang ko? Sila nga Wala Audio Live. Basta Wala Audio Live, ga-endorse kami product. Kay Angel Grace Panhilason, amo to, sige. Okay. Christopher Corsiga Mamsela, good morning. Dra sa may Pulupandan. Salamat. Hindi ka man Vanessa Mayo. Yaka instance man Vanessa magsabat. Yes. Kaver, Wala mo gid, no? sila naton mga spokesperson dahil gisa kung hindi to pwede. Okay, sige mga Aksyon. Ang iban, dugay-dugay kon karon naman. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lang. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, nakaibalo ka mo bala nga sa sininga panahon, importante Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:25. Kagkaroon sa Italia isa nagapanguna nga mga balita pong sudnon. Malapit sa 2,500 kabagko nga job vacancy sa gobyerno ang gintanyag sa virtual job fair nga ginpatigayon sang Civil Service Commission. Ang isa kasimana nga Government Online Career Fair o kung GOCF alin Setyembre 14 tubtob 18 ang isa sa main activities sa ika-120 nga Philippine Civil Service Anniversary kag sa partnership sang jobstreet.com. Ginpanumdom sang CSC sa mga nagapangita sang obra nga ang repository para sa bakante nga posisyon ang ginpasa sa mga ahensya ang pwede ma-access sa ilang website nga amo ang www.csc.gov.ph/career. Ginpahayag ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga wala sang kuhaon nga sweldo, allowance kag honorario mga 89 ka kapitan sang barangay sa Bugos nga Pilipinas nga ginpapanaugan sang Office of the Ombudsman sang anom ka bulan nga preventive suspension bangod sa ginalegar anomalya sa pagpanagtag sang Social Amelioration Program o SAP. Sulo kay Anyo ang tanan nga barangay kapitan nga yara sa preventive suspension list ang wala ginatugutan nga mag-report sa barangay hall. Dugang pa ni Anyo hindi na kinahanglan sa issuance order halin sa local government units bangod ang resolusyon sa ombudsman isa nakamando. Palayag pa ni Anyo sino man nga hindi magsunod sa resolusyon ang makonsiderar nga insubordination. Nagpangayo sang pasaylo si U.S. Marine Lance Corporal Joseph Scott Pemberton sa pamilya sang napatay nga Filipino transgender nga si Jennifer Laude kaya nagpasalamat kay Presidente Rodrigo Duterte sa paghatag sa iya sang absolute pardon. Sa mensahe sa adlaw nga ginrelease kag deportation, nagpalabot si Pemberton sang pagpangayo sang pasaylo sa sakit nga iya nadulot sa pamilya Laude. Dugang pa ni Pemberton, iya na ginhinulsulan ang iya ginhimo sa atong gabi sa Oktubre 11, 2014. Si Pemberton ang gin-convict sang 2015 sa pagpatay kay Laude sa tuig 2014 kag ginatagan sang absolute pardon sang presidente matapos serbihan ang iya nahimo nga sala sang masobra 5 ka tuig sa sulod sang presohan. Hindi na pagtugutan nga makasulod sa Pilipinas si U.S. Marine Lance Corporal Joseph Pemberton. Ini ang ginanunsyo ni Bureau of Immigration Commissioner Jaime Morante kadungan sang pag-deport kay Pemberton kahapon adlaw.
Sunod kay Morente, si Pemberton ginakabig bilang undesirable alien matapos ginbutang sa blacklist sa Bureau of Immigration sa 2015. Dugang pa ni Morente ginsaad sa resolusyon sa Bureau nga ang presensya ni Pemberton sa Pilipinas hindi maayo para sa seguridad sang sosyedad. Sa dugang pangabalita, ginpahanumdom sang Department of Health ang publiko nga kinahanglan ang prescription sang Dr. Antes Makabakal sang Chinese traditional medicine nga Lian Hua Qingwen. Nagwa ang paandam ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere kasunod sang report nga ginabaligya ang Lian Hua Qingwen sa online kag ginapromote bilang bulong sa COVID-19. Sa naibaluan, ang Lian Hua Qingwen ang ginaprobahan sang Food and Drug Administration bilang tradisyonal nga bulong nga makabulig sa heat toxin invasion of lungs, lakip ang simptomas pareho sang hilanat, aversion to cold, muscle soreness, toothache kag runny nose. Kag sa katapusan nga balita national, wala sang bagong kaso kag napatayo bangod sa COVID-19 sa mga Pinoy abroad. Sunod sa weekend report sang Department of Foreign Affairs kag DFA, wala sang bagong kaso kag napatay apang mayara sang duha ka na record nga recovery sa COVID-19 halin sa the Americas. Samtang ginpahayag sang DFA tubtob Sabado sang gabi may masobra na 174,000 ang ginrepatriate nga overseas Filipinos, sa din 35.46% ang sea-based kag 64.54% naman ang land-based. Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa ato naman Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:30. Kag inyo nabatian ang nagapanguna nga mga balita lokal kag national. Dari sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Karon nga adlaw, Lunes kita, Setyembre 14, 2020. Mga ka-aksyon, 102 dias na lang antes ang Pasko, kag 109 dias na lang antes ang 2021. Standby na sa masunod nga programa Aksyon Report second portion na pod kay Aksyon Fred Salanga. Ang dugang nga mga balita ang mabatian sa Aksyon Balita Morning Edition upod sa gihapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon John Diaz. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.